Sa good vibes matapos ang isa ka semana humalin sang ginbaha ang taga Victoria City padayon sa gihapon ng pag-abot sa bulig para sa mga nabahaan. Yaring report ni Romeo Subaldo. 7 ka adlaw matapos ang isa ka pinakalala nga baha nga natabo sa K-Town Subdivision sa Barangay 19A sa Victoria City, ini ang sitwasyon sa barangay. Nagatinumpok ang basura sa higad sang dalan, ang mga residente masako sa gihapon sa pagpanglaba kag bulad sa mga nagkalabasa nga mga pagkabutang. Ang mga baligya nga nahalitan sa baha nagatangkas kag ginatinluan sa mga negosyante. Ginpakita ni Evangeline Hava ang nagatangkas niya sa gihapon nga lalabhan kag mga hinalay. Sa kada pag-ulan, ginatraumatize na sila kuno sa subong. Mabasa subong kasi kita kamo gyapon panghimo sa mga tekto. Wala pa katapos. Wala pa siya. Ti ko maglan ulan subong. Amo naman ay ga pa naman kami dito para naman. Kulbaan na kamo subong. Hindi na kulbaan nang kami magulan-ulan ba siya raw. Suno kay punong Barangay Lucia Duran, nahangpa nila nga hindi lang sila ang ginbaha sa Victorias. Gani hindi madali-dali kuha ang tanan nga basura sa ilang nga barangay. Pati gani ang ilang nga barangay hall nga gina-construct ang apektado man kaya ang mga semento nga gamiton sa construction nagkalabasa. Ang basura perti kadamo, ang lagu perti kadamo, ang mga hinalay tagpila ka bilog ang panglabada. Kahigko gidya, gabaho ang basura nga gabi ka pamutos kami to sa barangay hall. Mulo sa kabaho, galikan basura blangaway pamakwa, amo nagdagbaho. Sa piyak sang sitwasyon, wala sila nagakadulaan sa paglaom. Kainasang aga, may mga relief goods gikan sa talatapan ni Senador Kiko Pangilinan nga ginpanagtag sa mga residente nga nagapuyo sa higad mismo sang creek. Sa highway naman, nagalibot ang salakyan sang LGU pag nagadulong sang grocery pack sa gwa sang gate sang mga balay. Sunod sa punong barangay, kadamo sang nagapadala sa bulig sa ilang nga barangay kag may mga gikan pa sa pribado nga sektor. Isa buong adlaw mahatag man kami Diri, food pack para nga kay iya sang syudad na laya LGU. Mo sila ka pa gida mo damo gamatamat damo na ang gahat mo bulig. May kamsi, naghatag. May mga private nga si Marlene Lamasta, naghatag. Si Senator Kiko, naghatag. Ba't may mabon pa sa kunong amiga, mahatag pagid. Pati ang mga fire trucks sa Cadiz City ang nagabalik-balik kada adlaw sa ilang nga barangay para mabuligan tinlo ang mga lunang sa mga dalanon. Nagalaom ang mga residente nga sa hindi madugay, malampuwasan nila ang ini nga pagtilaw kag mangin mas mapag-on kag mas handa na sila sa pagatubang sa mga kalamidad.